Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. SM Supermalls mag-expand pagid sa Old Airport, Santa Fe sa Granada kag South Wing. Kampo ni Councilor Al Victor Espino magapasakas ang kaso kontra sa bitaw personal. Pulis nga kabahin sa nag-ugment sa puwersa sang PNP sa Mascara Festival nakabunggo sa truck patay. Bangkay sang OFW gikan sa Israel nag-abot na sa Cadiz. Kag sa Good Vibes, Barangay Granada back-to-back champion sa arena and street dance competition. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, beyond expectation ang nalabot nga kadalagan sang Mascara Festival 2023, ilabi na sa patag sang turismo kag negosyo. Halin sa linibo nga mga tumalanaw nga nagdagsa sa mga festival sites, tubtub man sa nalabot nga income sa tuigan nga selebrasyon. Makabig ni Katie Matiling, ang presidente sang Bacolod Yuhum Foundation Incorporated, nga beyond expectation ang mga nalabot nga kadalagan sang Mascara Festival 2023. Fully booked man ang mga hotel sa syudad sa sulod sang 3 ka semana nga kahiwatan. Nagapati man si City Tourism Officer Teresa Manalili nga dako man ang naganar sa bahin sang transportation halin sa biyahe sa seaport kag airport. Damlag pa, ginsiling na ni Mayor Albi Benitez nga sa ikaduha pa lang nga semana naglapaw na sa 2.5 billion pesos ang income halin sa hotel accommodation kag mga negosyo sa syudad. I believe nakuha nila or actually beyond pa kailangan sa pagiging ng mga nag-TVJ, nagsulod na we did not expect. So, ako again, yes, beyond the expectation, yes. That we are increasing our tourism arrivals, more so that we are increasing our tourism receipts, meaning it brings business to the business people, it brings business to the restaurants, to hotels, to transportation, and to our tour guides, to our tour operators. Sa number 9, tatlo ka mga senador suportado ang pagbalik sa Negros Island Region. Lunsay pabor sanday Senador Francis Tolentino kag Mark Villar sa panawagan para sa pagbalik sa Negros Island Region. Gani ilaman ginpalabot ang suporta kung masugura na sa hearing angot sa pag-revive sang NIR sa Senado. Nanging kabahin sang 400 ka mga bisita sa Masquerade Ball 2023 sanday Tolentino kag Villar. Kasubong man nga nagpalabot sa iya suporta para sa NIR si Senador Lito Lapid nga nanging kabahin sa mga bisita sa Mascara Festival 2023. Nanging dinapit man nga bisita sa arena and street dancing competition si Senador Ronald De La Rosa nga nanawagan naman sa mga Bacolodnon nga padayunon ang pagsuporta sa pagbabaskog sa kampanya kontra illegal nga droga. The consensus right now is for the establishment of the NIR, and I think it will foster not just cohesion in terms of the agencies in supporting this island. So I would say that with that direction, kasama po sa mga sumusuporta itong NIR. Of course, I will follow the will of the people of Negros. Kung yun ang gusto nila na magkaroon ng region, then of course I will support the people. I will always be in support of the people of Negros. Sa number 8, may pagsaka na naman buwas sa presyo sa produkto petrolyo. 95 sentimos na naman isaka sa kada litro sang gasolina buwas. Piso kag 30 sentimos naman sa kada litro sang diesel. Kag piso kag 25 sentimos naman sa kada litro sang kerosene. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodelo Romero, isa sa mga rason sa liwat na naman nga pagsaka sa bilis ng produkto petrolyo amo ang semanal nga
dagdag sang stockpile sang Estados Unidos dala sang nagasaka nga demand. Buwas lasay sang aga ipatuman ang saka. Sa number 7, sa Banwa sang Pulupandan, isa ka mananagat ang nasapwan nga patay. Ang biktima ang may mga pila sa ulo tugas ang paglabo. Nasapwan ang bangkay ni Leo Apostol, 33 anyos kag-anay preso sa kasong homicide sa Purok Von Ryan, Barangay Zone 6 sa Banwa sang Pulupandan pasado las 2 ang kaagahon sang Sabado. Suno kay Police Captain Eman Anacleto, ang officer in charge ng Pulupandan PNP, antes matabo ang insidente. Nakita sing isa sa mga residente sa lugar ang biktima nga naghihigda sa dalan bangod sang kahulugbon kag iya iniagin pahigad. Apang pagkiligad sang pila ka mga oras, ining pilason na kag may madamo na nga pila sa ulo nga ginapatian tugas ang paglabo. Ginapatian niya madamo ang nagadumot sa biktima bangod ini ang ginaligar nagamaoy kung makainom sa ilang lugar. Sa karon, padayon ng investigasyon sang kapulisan angot sa motibo sang krimen kag pagtumod sa mga sospek. Sa number 6, hatagan sang Heroes Welcome si Loretta Alacre, ang caregiver nga napatay sa kinagamo sa Israel. Inisuno sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa pagkilala sang iya sakripisyo hindi lamang para sa iya pamilya kundi bilang isa man ka overseas Filipino worker. Pasado las 5 sang aga sang Domingo sang nag-abot sa probinsya ang bangkay ni Alacre nga taga Cadiz City. Ininggin sugat sang iya mga himata sa airport sa Silay City. Tuman nga paghilibion ang nasaksihan gikan sa pamilya ni Alacre sang pag-abot sang iya nga bangkay. Ginapaabot ang pag-transfer sini karon sa hapon gikan sa punerarya padulong sa iya nga balay sa Cadiz Viejo sa Cadiz City kundi in siya ang igahaya. Suno sa OWA, may mga drum beaters nga mag-upod sa pag-transfer karon sa iya nga bangkay. May misa man nga pati gayunon. Mag-aabot si OWA Administrator Arnel Ignacio. Suno sa Regional OWA, may assistance para sa pamilya kag may separado man nga ihatag ang Department of Migrant Workers. Suno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., ginalantaw man nila ang iban pagid nga assistance para sa pamilya. Karon nga hindi naman magbalik sa Kuwait ang isa pa kautod sa mga pamilya Alacre nga si Nelia. Samtang wala pa sang impormasyon kung bala magabisita ang presidente sa Haya. Nobyembre 5 natalana ang lubog. Sa number 5, pulis ka nagabulig sa pagpatuman sang kalinong sa Mascara Festival ang patay sa makabunggo sa truck samtang nagapapauli. Patay si Police Corporal Reden Agos, 31 anyos ang ining makabunggo sa isa ka canter sa National Highway sa Purok Ipil-Ipil, Barangay San Juan, sakop sang Banwa sang Pontevedra, kainas ang kaagahon. Ang pulis ang residente sa Sitio Panique, Barangay Hilamunan, syudad sang Kabangkalan. Ginkilala naman ang driver sang canter nga si Sonny Simpas Elet sa investigasyon sang Pontevedra PNP. Gikan ang truck sa Kabangkalan padulong sa Bacolod sang nabunggo sa iya tubang ang motor nga ginamaneho ni Agos. Nakaangkon sa mga pila si Agos kag giningagaw pa nga gindala sa Valladolid Hospital apang gindeklarar nga patay sang doktor. Ang biktimang na-assign sa Iloilo apang na-augment sa Bacolod Mascara Festival humalin sadtong Oktubre 6 tubtob 22. Magapauli na siya kuntani sang kaagahon sa Kabangkalan antes magbalik sa Iloilo. Sa number 4, padayon karon ang verification sang Commission on Elections sa mga accountable forms nga nag-abot na sa tagsa ka Banwa kag syudad. Suno kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria na lakip sa mga na-deliver na ang mga balota kag subong ginapasiguro sang COMELEC ang kakumpleto sini. Kung mayara man sang masugata nga problema, suno kay Ananoria, ini ang ila nga ipatuhoy sa Manila. Sa Lunes na ang piniliay para sa barangay kag SK election. Padayon man ang monitoring sa COMELEC karon nga nagasige na ang kampanya. Suno kay Ananoria, kung ipaanggid sa nagligad nga eleksyon, mas jutay ang ilang nga namutikan nga mga pagsupak angot sa pagsulundan sa kampanya subong nga piniliay. May simultaneous pa nga Operation Baklas sa Oktubre 27.
Sa kada operation suno kay Ananoria, sila ang nagapadala sang inventory sa Manila kagyara na sa Comelec Law Department ang magpatud kun magapasaka sang reklamo batok sa mga nagsupak. Usually, kasabit man kami inventory, you will see, there are two kinds of how to do it. Ang mga na abatement lang, person na ipangkakson o gamon, ay batagan may inventory. Tapos pwede na silodin, filean. Or ang isa is kung patently illegal na git, ang mga dahil ng EO, yan, ma-file cash. Sa number 3, 30 pesos nga dugang nga saka sa daily wage ang ginaprubahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa domestic workers sa Western Visayas. Ining mag-take effect November 16, pero para sa tigluwasang labor sa RTWPB nga si Wani Sancho, ang 30 pesos nga saka ang kulang. Suno kay Sancho, sang June 5, 2022, 55 pesos nga saka sa daily wage ang ginaprubahan, gani kasubong lamang nga nabuhinan ang purchasing power sa mga workers. Pero iyaman ginsiling, nga kay may saka nga na-approve, maayo naman lang nga may ara. Ini naman sila mag-file pa sang appeal bangod mabudlay na ang mga tikang para sa ila. Samtang, hindi pabor ang bahin sang management sa among approval suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. May kapaltahan ang among layi suno kay Carbon, kay kontani suno sa iya, ang mechanism pabor lamang sa labor, kag wala nahatagan ang productivity side. Bilang mga negosyante, kuntani mahatagan man ang bahin sang sales sang assistance sa gobyerno para man magtinad ang negosyo, kag masarangan ang bisan pa tuigan nga saka sa sweldo nga ginapatuman. Now, to issue a lower wage order would further erode the purchasing power of the workers. At any rate, mas maayo na lang na nga may wage order nga 30 pesos ang sa wala. But then it should have been implemented retroactive. On the productivity side, why na nila mechanism ang law kung paano kami na ma-increase ang amo naman nga sales? No? Niliyag nila, magasto lang nga magasto kami, increase nga wages. What about our sales? Kaya ang sales, doon kami kakuha sa wages. Damon. But there's no mechanism there. Sa number 2, libel kag dereliction of duty ang kabahin sa mga kaso nga ipasaka ni Councilor Al Victor Espino batok sa katapos sa Bacolod Traffic Authority Office may angos sa kinagamo nga nagluntad sang nagligad nga semana. May report si Nico Delfin. Pamulitika ang kabahin sa mga ginapatian ni Councilor Al Victor Espino nga kabangdanan sang pagpasaka man siya sang reklamo sang katapos sa Bacolod Traffic Authority Office nga nagaligar iya ginpahog nga patyon. Sa press conference, siya man ginpatpat ang mga rason kung nga nagpadulong siya sa opisina sang bitaw nga nagresulta sa komprontasyon sa tunga niya kag sang job order worker nga si Abner Salvalion. Nagpa-blatter si Sir Abner sa hapon, kag nagpatawag press con the next day. Then what do you call that if that is not politics? That is not part of your job. Kaupod man ang iyang mga battery of lawyer, ginpahayag man ni Espinong plano nga pagpasaka sang kaso nga libel kag dereliction of duty kag iban pa batok sa pamuno sang bitaw nga si Police Major Junji Liba kag pila pa ka mga katapos ang departamento. Bilang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic, igaduso man ni Espino sa konseho ang inquiry angot sa mga alegasyon sang korupsyon sa bitaw. Nga wala kong gindakop or at least akos. Nga may pusil ka sa opisina ko, statement ni Major Liba, ang hambal niya, gin-threaten kong tao niya. Correct? That would have been sufficient reason to exercise his person in authority. Pulis siya mo, di ba? May ginsumpaan ni siya to serve and protect. Nga wala niya ko gindakop mismo. Ang ako niyang file ng kaso, ang ginguba nilang akong reputasyon. Okay. So that could be libel or... Secondly, inang allegation of corruption that I think is a matter that has to be considered, no? Some committee ni Councilor Espino being the chair of Committee on Transportation. And more so, nga siya ang chairman sa Committee on Laws, Ordinances of Good Government. So, aragan siya ng duwag committees. May siya sa authority
kag-obligation to make investigation that matter. Gintinguhaan sa Digicast nga makuhang bahay ni Liba, pero as of press time wala pa siya makahatag sang reaksyon sa mga alegasyon sang konsehal. Pero damlag pa ginpasong kaana ni Liba ang katapos ng bitaw nga ginatudlo ng ilkil sa estudyante nga nagapanag-iya sa motorsiklo nga na-impound sa bitaw compound kung may ara gidman. Ginsiling man ni Espino nga nangayo sa iya sang bulig ang rider matapos nagbayad sang 1,500 para makuha ang iyang motor, pero ginpahog pa nga pasakaan sang kaso nga carnapping kag gindetain sa bitaw office sang nagligad nga simana. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. SM Supermalls President ginsugid kung anong ilang nga plano para sa ilang mga propiedad sa Old Airport kag sa Santa Fe Resort sadto sa Barangay Granada. National University mahimo kuno nga makabukas sa masunod nga school year. May report si Romeo Sobaldo. May 5 tanan ka mga major projects sa Bacolod ng SM Prime Holdings Incorporated. Ang pag-renovate sa Manukan, ang pag-expand ng South Wing ng SM City Mall, ang pagbukas ng National University, ang expansion sa Old Airport kag sa may Santa Fe Resort ang una sa Barangay Granada. Ining sunod siya kay Steven Tan, ang presidente ng SM Supermall sa Pilipinas. Ang hacienda sadto nga gin-convert sa isa ka resort, ang tuyo sang SMPHI nga himuon nga isa ka subdivision, yari ini nahamtang sa tabuksang San Miguel Brewery. Ang daan nga airport sa may Barangay Singkang Airport ang tuyo sang SM nga butangan sang township. May residential area kag malls nga ginaplano sa area. Malapit naman suguran ang renovation sa Manukan Country pati na sa area sang Bay Center. Ang National University ang padayon nga gina-construct sa karon sa may North Wing ang mahimo nga magabukas na sa Badasun nga school year. Kag ang South Wing sang mall ang plano nga i-expand. So magto 20 years na rin kami dito, no? And I think we have expanded and expanded and expanded. And now, we're even expanding our South Point. Nagkakaroon na kami ng another expansions towards the back, no? So, masaya ako na we keep on expanding our malls. That means the business is good. May plano man sila nga magpatukod sang BPO Center sa likod sang mall. 2026 ginapaabot ang pagsugod sang development sa Old Airport. Dugang pa niya. Nga initanan, ang ilang nga ginahimo kay bangod nga pro-business ang alkalde sa Bacolod nga si Mayor Abby Benitez. Ginapahapos niya kuno ang tanan sa pagnegosyo sa Bacolod. Here in Bacolod, no? Whether it's the expansion of the existing mall, our Manukan project, the BPO centers at the back of the mall, plus the airport project and also Santa Fe, no? We're actually quite gung-ho because we saw the vision of the good mayor. And he's very pro-business. He makes business very easy to conduct business here in Bacolod. That's why with this vision, we trust him and we really go with what he wanted. No? It's very encouraging also. Very, very encouraging. Sa Biyernes, gin-turn over na sang SMPHI sa kay Mayor Benitez ang 131.89 million pesos na pagagamiton sa pagdevelop sa Manukan Country. Ining advance nga rental sa SM sa 7 ka tuig sa Manukan sa idalom sang 40-year lease agreement. 21.26 million ang rental fee kada tuig sang SM nga nagasaka sang 5% sa kada 3 ka tuig. Sa Good Vibes, Barangay Granada, back-to-back champion sa Mascara Festival 2023 Arena and Street Dance Competition. May report si Nico Delfin. Imbokada pa lang sang performance ng Barangay Granada, nagahinugyaw na ang mga tumalanaw nga nagdagsa sa Paglaom Sports Complex. Napabilib ba nila mga judges halin sa choreography nga kadamo sang sorpresa, matahom nga set design, costume kag headdress, gani sila liwat ang nangin kampyon sa Mascara Festival 2023 Arena and Street Dancing Competition.
Nangin Best in Music ang tema ng Barangay Granada nga nagpauli dalang 1 million pesos nga grand prize. Ang barangay ang anay Grand Slam champions ang 2014, 2015 kag 2016. First runner-up naman ang Barangay Tangub kag second runner-up ang Barangay Sumag na napili Best in Introduction Video. Suksok maskara, padayon bakulod sa pagyunta, magsinadya bakulod, super city ka na. 7 sa napulo ka mga barangay nga nagpasakop sa tuigan nga kompetisyon ang gintagaan man ni Mayor Albi Benitez ang tig 100,000 pesos nga consolation prize. Bantog sa bilog nga Pilipinas uli sa bilog gid nga kalibutan. Makita naton ang interest kag ang excitement sa mga lain-lain nga bisita nga kadto sa syudad sa Bacolod kay tam-an katahog sa aton nga street dance. Nagatag naman sa kakunyag ang performance ng singer-actor nga si Kyle Echari upod sa mga maskara dancers kag ang magarbo nga fireworks display. Barbs ginpatod lang sa Barangay Granada nga galupok gid man ang ilang performance sa Mascaras Arena kag street dancing competition. So congratulations Nick, no? Makita tang mabatian ta ang audience nga chant gidya nga sila gidya ang mga. Kag of course congratulations man sa tanan nga mga barangays nga nagpasakop man sa mga kompetisyon. And of course Nick, sa bilog nga Mascara Festival, tuman kadamo sa tawo. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insaktong mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.